Ang kamatayon hindi kabahin sang kinabuhi. Sa bagay, iya ini kasumpong. Gindaog ini ni Kristo sa iyang cross sa Kalbaryo. Ang pagtuon sumo, semanal nga pag-usisa, pagkalakay, pag-review, o kung pagsining sa aton leksyon sa eskwela sa Butika. Ini isa ka ilonggo nga version sa aton weekly Sabbath School lesson nga ginadala sa inyo sa Media Ministry Department sa aton iglesia diri sa Central Philippine Adventist College diri sa Alegria Murcia, Negros Occidental, Philippines. Ako si Pastor Luisito Tomado, inyo masunsun nga host sa sining aton programang Pagtuon Sumo. Kagari ang akong duwa ka mga karaan, mga batid, kag masaligan, mga kauturan, nga mga resource person sa sining nga episode sa sini nga semana. Wala sang iban ang aton nga associate pastor diri sa CPAC Church, mga kauturan, si Pastor John Deloyd Coro. Pastor, mayang adlaw sa imo. Pastor Tomado, may adlaw. Pastor Delbert, may adlaw. Sa aton man nagapadayon ng mga kauturan, mga kapaglaom, nga nagasubaybay sa nga programa. Ako nagapati nga damo gid ang na-bless sa nga programa. Hindi lang ang mga kauturan, pati ang aton mga workers, mga pastors. Mayang adlaw sa inyo tanan. Yes, and that's correct. Damo gid jay ang na-blessed. Ang ikadwa na kong pakalala sa inyo, siya ang aton senior church pastor diri sa CPAC, mga kauturan. Wala sang liwan, si Pastor Delbert Hintapana. Pastor, mayong adlaw. Mayong adlaw, Pastor Tomado. Mayong adlaw, Sir John Deloyd, Pastor John Deloyd. And mayong adlaw sa aton mga kabyanan, mga kauturan nga nagapadayon, nga nagasunod sa nga programa. Hindi ko na madumduman ang mga pangalan. Apang samtang ako nagapabisita kag nagalagaw, kamugid pahibalo nga kamo nagasunod sa nga programa. Kabay ang Ginoo maggiya sa aton sa nga semana sa pagtuon sa iyang mapulong agud matulid nato na iya kabubuton. Yeah, and that's correct, mga kauturan. Sa hindi pa kita magkapangamuyo, mga utod, ako na anay kamo i-remind nga ara kita mabatian sa K5 News FM kada Biyernes sang gabi alas 8:30 tubto alas 10. Mabatian ni sa bilog na Western Visayas. Kag ara man kita sa YouTube kag sa Facebook. Ninyo lang mga kauturan pangitaw ng CPAC is Day Church. Kag dira ninyo makita ang leksyon sa kada semana. Kabay pa nga aton ini nga pangalipayan. Aton na naiduko ang aton mga ulo sa hindi pa kita magpadayon sa aton na pagtuon. Sa siningation ginuyari kami nagkapalapit sa imo. Kabay pa nga ikaw sa gihapon magapadayon sa paggamit sa imo mga resource persons. Kabay pa nga ang pinakamanami igid nga leksyon nga mga punto ang madakpan sa sini nga pagtuon. Ginatugyan namon Ginoo ang tanan sa ngalan sa imubugtong anak nga si Ginoong Hesukristo. Amen. Sir John Deloyd ang aton sadsarang na teksto. Ang aton nga sadsarang na teksto makita sa mga taga Filipos kapitulo 1 bersikulo 21. Naghambal diri si Apostol Pablo, kaysa akon ang pagkabuhi amo si Kristo, kag ang pagkapatay amo ang pagdaog. Pagdaog. Yes, kadalagan. And that's correct. Ari na kita, Pastor Delbert, Sir John Deloyd, sa lesson 3 sa atong bag-ong trimestre, mga kauturan. Okay, meeting heaven and earth. Okay, Christ in the Philippians and Colossians. Mga kauturan, kagari kita sa leksyon 3
life and death. Ang kabuhi kag ang kamatayon. Yeah. Sa akong ginambal kay na panipasimono, ang kamatayon hindi kabahin sa Correct. kabuhi. Correct. Kontra yan eh. It is its enemy. And then, ang isa pa di ka punto nga, life is short. That's why you have to make the best out of life. Yes, Pastor Delbert. Sa nasabi mo na, Pastor, no, ang kamatayon is a contrast. Contrast ang sa kabuhi. Kaya kung kaisa na familiar na tabala sa kabuhi, kung kaisa sang tao nga naanad na lata nga bahay na kabuhi, sa kabuhi. pagkatapos mapatay, naman lang nga kabahin na sang kabuhi isang tao, ang kamatayon. But it is not. Yeah. Sir John Delight. Ang kabuhi na po sa Pablo, no, ginhatag niya sa bulutan sa Ginoo nga ang iyang ginsulat naglabot gid sa mga tao biskan sa wala niya nakadtuan. So amazing ang ministeryo nga ginhimo ni Apostol Pablo. Yeah. Kaya nga tuntunan mo katarana si Sir John Delight nag-mention about Paul. Ang aton leksyon, ang sulat ni Pablo sa duwa ni ka mga iglesia. Ang taga Pilipos kag taga Colossians. Na si Pablo nag-mentionar nga, for to me to live is Christ. Na sa akon niya ang pagkabuhi kay Kristo. O iyan ni Kristo. Kag ang kamatayon, isa na kakadaragan. Yes. That's it. Now, kadto kita sa aton Sunday ng election. Christ will be magnified. Ano di, Pastor? Ang imo na kita nga mga punto di. Ako nakita diri sa kabuhi ni Pablo sa iya sulat sa mga taga Pilipos, sa iya gina-expectar nga bahala na kung anong matabo sa iya kabuhi. Matawhay man siya o kung maayo ang iya madangtan, siya magakabuhi sa kay Ginoong Hesus. Si Pablo nagpahayag sang iya mga pag-antos sa unod. Sa ginhambal niya diri sa unang Korinto kapitulo 11 bersikulo 23 hasta sa 27, ingati kaagi siya bato, kaagi siya ginhanot, 39 kahanot. Katatlo ka business pa na. Imagine. 3 times. So, he suffers, kaagi siya kapan, sa baruto or sa sakayan. Kaantos siya sa latagon, kaantos man sa syudad. Pero ang pwede man siya nagutman, tanan agyan ni Pablo. Ang isa lang gid naka-strike sa akong pastor man is ang iya katalagman against fools brothers. May katalagman man si Pablo bisan mismo sa iglesia, fools brothers. Isiling ni Pablo niya naagyan ko na, but siling ni Pablo, ang aton pagkig-away hindi sa unod, kundi ang aton pakig-away sa espiritu. Nga agin na sa mention ni Pastor John Deloyd kagina, nga agin na agum ni Pablo nga mga pag-antos. Siling niya sa 1 Corinthians chapter 4 verses 14 to 16 kay Thessalonians kay Gariman sa Galatians kay gina-consider niya ang mga bag-o niya bigatin of faith. Mga anak ko sa pagtuo. So, ang iya kabuhi, he is ready to spend and to be spent. So, agud lang mapauswag ang mga tumuluo kag ang bulaton. Before na ko niya kay Sir John Deloyd. Kung wala si Pablo nag-Christian, wala siya kaangkon siya. Correct. Kung nagpabilin lang siya nga isa ka Parisiyo, kag commander sang damo nga mga soldado, hindi niya na-experience yan nga na lunod siya katatlo ka bisis, ginbakol siya 3 times, that is 40 minus 1, prinsipyo sang Roman law. O mga kung hindi ka Romanon, minus 1 ang 40 ka mga hampas. Yeah. Kag kontra siya, perils, katalagman sa mga katawan sa sulod kag sagwa. Yeah. Sa mga Hudiyo mismo, kag false prophets, kadamo sa iya na agyan nga kagutom. Wala yan na experience yan. Kung nagpabilin siya nga isa ka soldier. Okay. Sir John Deloyd. Tungod gina Pastor, no? Pero
iya gin baton nga kamatuoran, gin baton ni si Kristo. May ara di statement mga kauturan, no? There sa 2 Timothy 3 verse 12, nga all that will live godly in Christ shall suffer persecution. Nga ayahan, no? Kung kita kuno magpakabalaan, sigurado gid nga i-persecute kita sang kadaman or sang aton mga silingan ba diha. Pero ang kanami mga kauturan, kung kita po no magpabilin dira sa pagtuo sa Ginoo, isa ina ka most powerful nga pamaagi nga kita makahatag himaya sa Ginoo. Kag makapabakod pagid sang kamatuoran nga ara sa pulong sang Ginoo. So ang gipakita ni Apostol Pablo mga kauturan, patience, cheerfulness, kag ang iya nga courage, kag iya nga pagtuo. Amo ni ang ginatawag napon nga practical sermon bala nga a talk that walks. Amo gid ang ginpakita ni Apostol Pablo. Ginhimo iya ang iyang ginapangwakal. So sa aton mga kauturan, no, tani aton man ni sa sundon si Apostol Pablo. Yeah. Christ will be magnified amo nang atong title sa atong nga Domingo. Nga despite amo ning nitabo sa kay Pablo. Christ will be magnified. Magyapon si Kristo mapadako. Basta lang kay mapadako si Kristo. Ang atong naagyan mga kauturan mga kapitan, wala lang na ako malingking sa kay Pablo. And that's, they have some more, Pastor. Another point nga nakuha ko di sa ato lesson, Pastor, no, nga siling sa comment ni Mrs. White, nga the more kita gali ngin kaangay ni Kristo, hindi man gali ang tanan na namian sa aton. May mga tao man gali nga hindi man namian, the more we become like Christ, the more man kita nga i-persecute as Sir John D. Lloyd kagina. So Kaya amo na si Kristo mismo, iya mga Hudiyo mismo, wala na naluyag sa iya. Wala na gilan sang pagkalis sa cross. And that's it. Okay, so hindi na ni bag-o sa aton ng mga punto. Nga sa diin ko nag-adventista, sa diin ko matutom. Dito pa gani ang damo ng mga kapapitan, kag mga challenge sa akong kinabuhi. Kaya mga kauturan, ini nga kalibutan, amo na nga aton mula kanta sa mga kabataan, this world is not my home. Hindi ni aton. Kapila na kamo nakakanto naman sa ibang nga nasyon, sa ko kadamo naman ng mga nasyon na kantuan. Okay, hindi kita comfortable sa ibang nga nasyon. Oo. Magbalik ta sa Pilipinas, makasingkit kita, wow, home. Isa ato na puluyanan. Pero kung sa ibang kang nasyon, tihin-tihin, labi na kun, wala ka na mo kwarta, mabakal ka, hindi ka lang mabakal kay, hindi ka buti mo dollars. And that's the point, mga kauturan. This world is not our home. Yeah, sa aton nga Monday, Sir John D. Lloyd, ikaw una kon, to die is gain. Wow, sa aton nga teksto. For me to live is Christ and to die is gain. Pastor, sa nga lesson, no, ginapakita nga ang kamatayon, realidad, tungod sang sala. Ginhamba sa aton lesson nga, kitang tanan ko, no, believers and non-believers, we are participants in nga ginawag nga great controversy. Ining pakig-away sang Ginoo kag sang Yawa. So, in whatever ways mga kautoran, kita nagapartisipar. Kag tungod sini, a reality gid ang kamatayon. Pero mga kautoran, may pamangkot diri. Ano bala ang aton nga weapon sini? Nga kita ara man kita sini sang great controversy. Pag inaway ni sang Ginoo kag ni sang Yawa, wala gid iban mga kautoran kundi ang pinakamaayo kag makagarahom nga powerful weapon kundi ang pulong sang Ginoo nga gimbendisyonan sang balaan nga espiritu. So despite what's going on sa aton kinabuhi, ang aton balasubong tema, grounded in the mission, grounded in the Word of God. Sa imo, Pastor Delbert, anong imo na sapuan diri nga ang kamatayon isa ka pagdaog o kung isa ka ginansya? As mentioned by Pastor John D. Lloyd, no, ang una yung ginatulupangod ri ang aton nga taming batok sa
weapon sa kaaway, which is the ideas. Ang akong man nga punto nakita diri pastor nga ang mga ideya nga ni bisan sa sulod sa iglesia kung kaista daw hindi ta nag-alalangay nga ideya kung kaisa kung hindi ta magsantuanay sa ideya among magabungkag mismo sa iglesia. So it's a dangerous thing. So mayo na nga may ara ang pulong sa Ginoo nga mo yang maga-unify sa aton as a church. So to die is gain, siling ni Pablo, siling as para he considered para sa iya is I lost everything. Nadulaan ko sa tanan. I suffered everything for me to have Christ. O para lang maangkon ko si Ginoong Hesus. I suffered everything. Ginbiyaan ko ang tanan para lang maangkon ko si Ginoong Hesus. Akon maangkon. So, para sa kay Pablo, wala na sang labing maayo nga butang. Magluwas lang nga maangkon si Ginoong Hesus. So, even pa ang iyang kabuhi is not enough just to have Christ. So, for me to live is Christ. That's the best thing. That's the Muna punto, Pastor Katie. Sang una ya, taway siya. Oh. Commander siya. Siya ang gamahanan. Siya ang masunod. Karon niya, siya na, siling niya, servant na siya. Ni Kristo. Sa karami sang punto mo nga, ginula ni Pablo, ginkalimtan niya, ginwaslik niya, ginano niya, set aside niya. Ang tanan nga kadayawan kagawom sa kalibutan just to have Christ, and that's enough for him. Tisiling niya, enough na okay na sakon kag kon mag-abot ang katapusan sa akon kabuhi, isa na kaginansya. And then Paul nag-add sa niya, I am pressed between the two. Niya, mabuhi ko o kung magtaliwan ko, in which i-discuss na to. Literal. Pero, siling niya pakamayuhon ko anay, nga mabuhi, nga ara ko, kay ara pa kamo. I mean, that's the ako pastor pastor, pero grabe nga pagka-pastor si Pablo. He will spend his life for the flock. Sabagay gani siya ang pagsulat ni sang leksyon atong suligan nga 2 ka semana. Hara siya sa sulod sang prisuan. Hindi lang niya kay priso nga ordinaryo. May talikala pa, may chain pa. Budlay sa magsulat. Wala siya materials nga mga ink kag iban pa nga gamiton because ara siya sa sulod sang prisuan. Yet ang iya nagagwa sa ibaba ng iya ginasulat are all kadayawan sa Ginoo. Sir, dyan di, ihob sa mo. Ang nakanami sinisang espiritu nga ara si Apostol Pablo mga kautoran, kay amo na ginabali pastor nga despite the suffering, concern gyapon sa iyang mga kautoran. Hambal ni mo pastor nga biskan ara sa presuhan, ang ginapaminsar niya hindi ang kagalingon, hindi ang kasakitan, kundi ang mga kauturan. Amo na mga kauturan nga naghambal siya nga to die is gain. Whatever happen, maghimo ako sa buluhaton sa Ginoo, even to the extent nga mapatay ako, because Christ has defeated death. I too in the future I will also defeat death. Isa pagkapunto nga ako nakitaan, pastor, nga si Pablo hindi siya inosente sang kamatayon. Iya gidyagin ko nan nga one day madula gini kamatayon because of sin. So as long as I am alive, kaya muna siling yan, basta buhay lang kuya, there is still hope, there is still a lot of things that I can do for everyone. And that's it. Being confident, pastor. The contrast between living and dying. Ano di padayon ni sa aton nga Monday nga leksyon nga punto. Sana sila na kung kaisa it is understood by most Christians kalabanan mga Kristohanon ga huna-huna siling ni Pablo gusto ko na nga taliwan nga maglakat gusto yan na mapatay, but Paul is inviting us to mean nga he wants to suffer departing in the present life. He wants to suffer everything for Jesus, no? Willing to die for Christ. Kag sila niya mapabilin siya to remain
in the flesh. Pero ang ako lang di gusto i-emphasize, Pastor, is death, ang kahimtangan, bisan pa gani maghambal ko sa kahimtangan do hindi appropriate. Ang kamatayon para sa akon is the cessation of life. Wala na gid. So ini nga pagka-intindi ni Pablo, amo na siya ang iyang nahangpan. And then God is not limited in its power. Nga kung banhawon niya ta, may ara pa nga mga bahin dra nga wala pa na, no? So God can bring us to life again with its power. So amo ning kausa nga ginpanginmatyan ni Pablo si Kristo. Tungod sina ang kamatayon hindi makabalabag liwat. So may ara si Pablo confident. Well, kung ang kabuhi naton kabuhi naton sa kay Ginoong Hesus, walay sa payan. Kay ang kamatayon is only a post between two meaningful life. So meaningful na imong kabuhi, mapatay ka, post lang imong kabuhi, and the next banhawon ka ni Ginoong Hesus. Rather than to think nga ang life is only a post between two deaths. Kaysa halinta sa wala sang kabilinggan man lang atong kabuhi nga short man lang gani sa sining kaduta, wala man sang meaning, wala man lang sang kausa ang atong kabuhi, mapatay ta kag tapos wala pa gid ta paglaom. Yeah. And that's true. Yes, Sir Jande. Being confident, mga kautoran, no, Pastor Delbert sa Tomado. Amo ni ang confident nga kung amo ni ang confidence nga makaagom kita kung ara kita sa pagtuo sa Ginoo. Kay amo ni ginatabag naton nga we are hopeful people. Amo ang tabag sa aton mga kauturan, mga kapaglaom. Kay whatever happens, mag-suffer kita diri sa kalibutan, same kay Apostol Pablo, mapatay kita, pero kita nagapati, nagalaom, nga mabanhaw gyapon kita sa uling panahon pagbalik ni Ginoong Hesus. Amo ni ang confidence in Jesus nga we hope to be resurrected when He comes. Kung kita magpabilin dira sa pagpaka matutom dira sa iya. Being confident, being ready to die despite what will happen in this wicked world. Mga kauturan, may aral lang ko dari gusto i-emphasize, no, relating sa pagtuon ni Apostol Pablo, nga willing siya mapatay. To die is gain. Pero nagpaminsar man sa gyapon sang mga tao sa mga taga-Pilipos, hindi kung mapatay ako, paano na lang sila? Do concern sa gyapon. Amo na nga, he was hard-pressed between living for Christ or gaining through death. Katungod sang iyang concern sang iyang mga kauturan. And that's correct. Ara siya nabutang na tunga-tunga siya. He was torn between two the ocean and and the river. Pero siling niya mas maayo nga magkabuhi ko anay. So far better nga buhi ko. Oo. Okay na yan nga mapatay ko. But if I can still live, much better. So that at least I can still work with you and I can still encourage you kag madamo pa sang makaibalo sang kamaturan. Amen. And that's the point. Pero if in case maabot na ginang panahon, then I cannot say no. And that day will be ginansya na. Yes, Pastor. Nami man atong lesson, Pastor, no, because the concept of death as popularized by mass media today hindi iya suno sa biblikanhon nga ideya sang kamatayon. Kag ang mga young people subong ilabi na gid ang mga gamers ang gahampang sa cellphone. Wala ang ilang pag-intindi sang kamatayon na is hampang or a program or reboot na namo kay kung hindi mo ma-come up ang requirements sang sina nga karakter, anyway pwede mo lang na i-reboot, i-restart mo or makuha ka naman luwat bag-o nga. So there is no concept of cessation of life, no? Bisan pa sa mga sikat nato nga mga theological understanding gani daw gina comfort aton kaugalingon sa false hope. So amo ni siya karon nga
ngami gini nga insindihon naton ang kamatayon ng pag-insindi ni Pablo, that there is no consciousness, there is a cessation of life, wala gid itugyan tagitan sa Ginoo kag ang gahom sa Ginoo amo yung manumbalik sa aton kabuhi nga amo ang confident ni Yeah. Pablo. Okay. Wow. Ang atong panahon nga lagas kita. Wednesday, stand fast in unity. Kag sa Thursday, united and fearless. Yes, Sir John Lloyd. Stand fast to unity. Ini nga lesson mga kautoran, no, amo ni siya ang pinaka-importante gid sa aton nga iglesia. Amo ni gin-emphasize ni Ginoong Hesus nga last prayer ni Jesus nga ang iya disipulo maging united sila. In the same way amo man si Apostol Pablo mga kautoran, mga kapaglaom nga ang gusto niya nga magkara sing paghiusa pasulod sang simbahan kay kung nga ang mga kautoran kung may ara kita sing pagkahiusa, dako ang aton posibilidad nga mahimo para sa buluhaton sa Ginoo. Kag diri man makautoran no, gintagaan kita sing warning na Apostol Pablo nga kung may ara kuno disunity sa sulod sang iglesia, panimalay, community o eskwelahan, may dako nga rason nga ang mga tao sa palibot mamangkot nga madula sila sa pagpati sa aton nga ministry o dira sa aton nga Ginoo mga kautoran. So beware of disunity among humble ni Apostle Pablo. Yes, Pastor. Diri pa sir na gin-equate ni Pablo diri ang unity as the fulfillment of our mission. And kag unity is to preserve as a church. So amo na nga hindi na ta mahadlok kung gahiusa ta sa kay Kristo, nahiusa ta sa isa kag isa, kag wala sang makatupo nga gahom sang kaaway nga makapugong sa aton buluhaton sa pag-uswag. Amen. Kung nagahiliusa kita. So Paul equates unity as the fulfillment of the mission of the church, kag ang disunity amo siya ang pamaagi sang kaaway nga kita mabungkag. Yeah. Ang akong di nga punto, salamat Pastor, Sir John Lloyd. Ang akong di nga punto nga daw gina-emphasize ni Pablo, ang labi na sa Philippians 1, verse 27. Ang punto diri nga live as a citizen. Oo. Na sila ni Pablo, ang aton citizenship, hindi Griego, hindi Romans, hindi Filipino, but we are citizens of heaven. Yeah, kaya to live is Christ. In other words, we are Christ's children, we are Christ people. Our citizenship is heaven citizenship. Okay. Ari kita diri temporary lang. That's why we live as citizens of heaven, hindi citizens of this earth. Okay? Ang green card bala. Ang green card, magkadto ka sa iban nga pungsod, labi na sa Amerika, tagaan ka green card. In other words, pwede ka kapuyo dito. But you are still a Filipino. Oh, na ti green card na tawag sila. Na ti magpuyo ka dito, you live there, you earn there, you extract a lot from there, but you remain to be a Filipino. Kaya mo manaari kita sa kalibutan, but our citizenship is heaven. Let's do the best. Amo na sila ni Pablo. While we are here, let's do the best. So that when we end our green card, that's already kadalagan. Yes. Wala na kita panahon. Yeah. United and fearless. Isa ka punto nimo, Sir John Lloyd, ano di ang aton makita? Diri mga utod no, importante gid ang unity. Ang unity ang makapadasig sa aton sa paglambo sa atong iglesia, matuman naton ang aton nga mission diri sa duta. Kag of course mga kautoran, may pakita naton ang pulong sang Ginoo nga sakto man gid gali ning mga Adventista o mga Kristohanon no, kay gasunod sila sa Ginoo tungod kay makita sa ilang pagkahiusa. Yes, Sir Pastor Delbert. Disunity might be a reason for others to disbelieve. So gani kung nagahiusa kita, siling ni Pablo, hindi ta mahadlok. Bisan ano pang gahom, hindi ta mahadlok.
unity will preserve the church. Yeah. Kanami isa na punto, Pastor Sakyan, kung nang imo punto. Ngayon, it preserves the church. You see, kitang Adventista, Pastor, we don't anchor. Wala naton ginahigot ang aton nga pagalagad sa Ginoo sa mga leaders nato. Kung sino leaders ta, after 5 years, bago naman nato mga leaders. Pero ang nag-unite sa aton, being one, is the truth. Correct. Ang kamaturan. That's why, damo, halos sa Adventista ya, pwede lang sila magpahuway, hindi sila magsimba. Pero ang kamaturan nagapabilin Yes. sa ila. Hindi sila magkadto sa iban. Kaya ang kamaturan, nabala na ito nari sa iglesia. And that's it. So, kita nagapadayon sa pagalagad, wala bayad ang atong pagserbisyo sa iglesia. It is because of the truth. And we are united by that idea. Kaya mo na siling ni Kristo. Sanctify them with the truth. Okay. It is a thing that unite us as one. Yeah. Sergeant Duled, you have some more? May mga punto pa. Ang suffering mga kauturan aragid sa aton nga kabuhi samtang nagkabuhi pa kita diri sa kalibutan. Pero hambal ni Apostol Pablo mga kauturan nga it is better to suffer as long as it is for Christ. For Christ. For the sake of Christ, it's okay for me to suffer. Amo nang hambal na grabe nga pagtuo. Wala na gid kita damo pag yung mga kauturan. Pero damo pa ning atong may balaan sa sunod. Kay katatlo pa ni may ara pa ta pulo ka mga leksyon mga kauturan may tungod sa kay Pablo kag sa iya nga mga minsay para sa duwa ni ka mga iglesia sang Pilipos kag sang Colosas. Mayon na lang ko unahan ko si Pastor Delbert sa iyang last take kag if you have some more thing to add, Pastor. Sa kalibutan, Pastor, no, kag sa mga kauturan, might is right. Yeah. Kung kaisa, kung gapaminsar lang ta kung ano ang angay kag ang aton diritso, daw hindi ta makaantos kag makapasensya kaangay sa pagpasensya ni Pablo. Pero ang pagpasensya, pagpaumod, kag ang pagpaubos, amo ang labing insakto nga among labing insakto, and right is might. It is not might that makes right. Might, right is might. So gani ang pag-antos even to the best of us ara gid gyapon bisan si Job, bisan si sino nga biblical characters, even Jesus himself. So ang kabuhi naton lipot lang usaro naton sa makahuluganon nga mga bagay ilabi na gid sa kabuhi para kay Kristo. Yeah. Sergeant Delight. Pastor Delbert, mga kauturan, hambal sa aton lesson nga ang disipulo hindi taas sa iyang master. Ang estudyante hindi taas sa iyang maestro. If Jesus suffered mga kauturan, if the disciples suffered here on earth, we too, we should be prepared nga magaabot gid ang suffering. Kay sa aton lesson mga kauturan naghambal nga as workers for the cause of Christ, ginatira kita sang among yawa. Gatinguha siya. Hambal der sang aton lesson that Satan is working diligently to stop the mission. So kita mga kauturan, mga abyan, let us work as well diligently. Nga hindi kita magpapukan, magpauntat sa mga hilikoton sang yawa kag sa iyang mga angheles. Kita man magkahiusa kita, magtinabangay, magbuligay para sa pagtuman sa pagpalapta sang mayong balita ngadto sa iba. Amen. Mga kauturan, akon dugangan ang ginambal ni Pastor John Deloyd kag labi na kay Pastor Hintapanan Delbert. Right is might. It is not might that right. Yeah, okay. Okay. Kadamo sa mga tao nga tungod nga kusgan sila, ti ilagay na panindugan, ti ambal nila, sakto ni. Ang amon kusog, ti amon ng mga politiko, subong amon ng mga hinahimo nila. Ang atong mga leaders nga, tungod sa ilang gahom, Political they think that is right. Okay.
Pero si Pablo hindi. Right is might. Nga kung ara kita sa kamaturan, amo na iyang kusog. That's why, sa iyang conclusion, for me to live is Christ, and to die is gain. Sa hindi pa si Pastor Delbert magpangamuyo, ato na pasalamatan si Dr. Erwin and Dr. Rhoda Hardinico, Elder Herbert and Ma'am Evelyn Tamoni, Femidon Vandes, ag si Ido Vandes, John Luciano and Ma'am Goldie Joligi Jr., Dr. Norvin and Ma'am Rosalina Hibieso, Jet and Susan Caro, Johan and Myla Susana, Iboy and Jessica Malabanan, Pastor Phil and Ma'am Marlene Peregrino, Alex Pihedero and Ma'am Gina Federo Ilumer, Jimmy Trino and Anile Trino Perdido, Sister Antipas Piedad, si Ma'am Marlo Bell, Herota Lorin, Ladel Labalan Gascon, Helen Barbasa, Pastor Dr. Leopold and Ma'am Ivy Hope Balidyong. Yes, Pastor. May gugmaon kay dalang panamon ni Dios. Salamat Ginoo sa pagpahanumdum sa amon sa kinabuhi ni Pablo sa iya mga sulat sa Colossian kag sa Ephesians. Salamat o Ginoo nga sa pag-antos sang amon lubo nga kabuhi, amon ipag-antos sang may kahulugan dira sa imo. Kay bisan pa maglambot sa amon ang kamatayon, ikaw may gahom batok sa sini kag magbalik sa amon dira sa imo presensya kag sang kinabuhi sa amon o Ginoo. O Dios, kabay pang imo paggiya mangin sa amon sa nabilin nga mga bahin sa nga amon kinabuhi nga amon man ikabuhi ang kabuhi dira sa imo agud nga kun ang kamatayon mag-abot sa amon isa ini kakadalagan. Ini among ginatugyan kag ginapasalamatan sa gahom kag sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Amen.